Wala pa maunanaan sang una-una. Wala pa masulat sang lapis. Wala pa makuha sang kamera. Kung ano ang katahom nga ginaandam sang Ginoo para sa mga tao nga matutom nga nag-alagad sa iya, ina ang ginharian nga wala sang katapusan. Ang pagtuon subong ini sa kay Ilonggo iligay nun nga version sa aton Sabbath School kada semana. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, inyong host sa sining nga programa. Kagari ang akong duha ka mga guest, mga bisita nga ako nagasigahom kag ako nagapati nga the best will come out sa sining namon nga discussion karon. Ang una na akong pakilala sa inyo wala sang iban, originally halin sa Kalinog, Iloilo, ari sa diri nag-eskwela sa theology nga one day nagasigahom siya nga mangin pastor man siya. Kaupod na akong kag sa iban pa nga mga pastor. Wala sang iban si Sir Matt Legrea. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man pastor, kag mayong adlaw man Doc. Ayun. Mayong adlaw sa aton nga mga tagpalamati kag upod naton subong sa kahanginan. Dalayawon gid ang Dios sa paghatag sa aton sa sining oportunidad nga kita magaululupod sa pagtuon sa iya nga mga pulong. Yes. Thank you gid Sir Matt sa imong nga pagbaton sini nga hanggat nga makigupod sa aton karon nga adlaw. Ang ikaduha na akong napakilala sa inyo, madugay na gid siya diri sa CPAC, but originally halin siya sa Katayngan, Masbate. Isa siya sa mga pioneers diri sa CPAC mga kauturan. Wala sang iban, siya ang aton nga dean karon sa School of Education, School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Dr. Engineer Arnel Arsenal. Sir, Madok, mayong adlaw sa imo. May man nga adlaw pastor kag ginakalipay ko gid nga makabalik diri sa imong nga programa kag gabay pa ang aton pagtuon makahatag sa aton sang motivation kag sa pag look ahead sang nga makita tagid si Ginoong Hesus. Yes, and that's it. That's correct, sir. Because ang atong leksyon karon rewards of faithfulness. Ang padya, ang balos, ang pagka matutom. Nga wala, hindi naton we cannot imagine, hindi naton maunaw na ang kadako sang balos. Nga kagamay sa aton kapital, pero ang balos hindi ta ma-comprehend, hindi ta malapot kung ano git ang katahom. Yes, and that's it. Apang sa hindi pa, ako na naipasalamatan ini aton nga mga sponsors nga hindi gid ko makuturan magkakuli sa pag-mentionar sila because they are the people behind this program, ang pagtuon subong. Ang mga maglulutod, Marlene, Jamie, and Annie Litrino, ang mga maglulutod nga Jenna Federo Ilumar and Sir Alex Federo, ang mag-asawa Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, kag Juan and Myla Susana, kag si Sir Ido Yurim Bandes and si Ma'am Fimidon Inugaling Chico. Ang Diyos magapakamayo sa inyo mga kauturan. Ato ni duko ang ato mga ulo sa pagpangamuyo mga kauturan siningation. Sa amon ikaw ginatawag Ginoo, Diyos nga makagagahon. Nagapangabay kami sa imo nga kabay pa. Imo kami karon
i-possess nga ang tanan namon nga mga mahambal manginhalin sa imo. Kagangamo natunan dugangan pagid sang paggiya sang balaan nga espiritu ang pinakamanami magagwa sa sinigin nga tingom. Salamat nga imo ginsabata amon nga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. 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 Akon pangabayon si Sir Mac pagbasa sa akong sadsaran nga teksto. Okay, ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa libro ni Mateo chapter 25 kag verse 21 nga nagasiling, ang iya agalon nagasiling sa iya, maayo gid ulipon nga maayo kag matutom. Sa jutay nangin matutom ka, padumalahon ko ikaw sa madamo, sulod ka sa kalipay sang imo agalon. Amen. Thank you, Gid, Sir Mac. Doc Arnel, ang aton nga leksyon, nagahambal siya sang padya, sang pagkamatutom. Okay. May ara ba lang buot silingon nga kung matutom ka, amo na ang bayad sa imo, amo ang kabuhi nga walay katapusan. Can you explain a little bit, Doc Arnel? Ang Dios na higugmagid sa iyang mga anak. Kay ang tao na hulog siya sa sala, kag affected ang iyang environment, kag nagsulod ang resulta sang sala, ang kagamo, ang kalisod, ang kabudlay sang pagpangabuhi, kag ang kamatayon. So si Ginoong Hesus naghatag sa kabalutan na sa Juan 3:16, naghatag sa iyang kabuhi para mayara ta everlasting life. Part sa plano sang Ginoo nga ma-restore ang tawo sa iyang original state. So ang nang padya sa aton nga pagka matutom, part na sang restoration, restoration into the into perfection, not just ang tao kung hindi ang iyang environment. So ang aton nga pagkamatinumanon hindi kay based sa gusto naton mabaton ang padya, kung hindi tungod sa atong paghigugma sa Dios nga kita nagmatutom, kag ang Dios man kabalo siya kung paano magbalo sa aton. Awar na iya nga padya sa aton, pero not primarily nga nagasilbi ta sa Ginoo para lang sa padya. Hindi. But because it's of our love for Him. Yes, and that's correct. Yes, Sir Mac. Ang punto, kanami isang ginambal ni Engineer ni Doc Arsenal. Nga ang padya is not the reward niya sa imo nga pagkamatutom. Tagaan ka para binagtrabaho ka sa isa kadlaw, isuldiwan ka because you deserve. Hindi na mo. Can you explain a little bit? Okay, Dok. Ang padya na yung daan, Dok, iyan niya sang Ginoo mo. O iyan niya sang Ginoo nga padya. Kag wala man abi kita sang mahimo nga makaangkon kita sang padya. Kay siling gani sa libro ni Isaias, ang aton niya nga pagpakamatarong daw trapo siya. Meaning bisan ano naton sang obra para sa aton galingon kag para sa ano may naobraw naton, hindi kita deserve nga makabaton sang ina nga padya. Oo. Pero ang padya naton, reward inaya sang Ginoo sa iya nga ginobra sa aton. O kag gusto ko nga ihatagan sa emphasis, Dok, ang tinaga abala nga pagkamatutob o kun ang faithfulness kay ini. Kay ang faithfulness nga ini, Dok, isa ini sang karakter nga tanan kita gusto naton makaangkon. Kag ang mga tawo sa palibot naton gusto man naton nga makaangkon sa sining faithfulness nga ini. Pero ang problema kay mabudlay. No, manami sa lesson naton subong, Dok, kay ang reward nag-serve siya as motivation kung paano kita maging faithful. Kanami isang word sakyan ko na motivation. Nga nag-motivate, nagpadasig sa aton. Not necessarily nga we deserve the salvation, kag inang reward. Hindi na ang resulta lang na Doc Arnel sermon, isang aton nga pagbaton sinang kaluwasan nga ginahatag sang Ginoo. Di nalipay ang Ginoo nga ginbaton naton siya. So at least kita niya reward, but not necessarily nga aton ni ginpangabudlayan, because God has already worked for that at Calvary's cross. Amen. Yes, and that's it. Ari,
ready for faithfulness. Ay, engineer, anong ang imo diri nga matugda sa siningaton Sunday nga lesson? Ang padya sang pagkamatuto. Ang padya sang pagkamatutom, among ini siya ang everlasting life. Everlasting life. Kay whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So, kag ni siya nga everlasting life, hindi lang ni life or kabuhi nga way sang ano ba? Not just nga wala siya end, Oh. pero perfect life siya. Perfect Life na siya. Amo na yung nakanamin ni siya nga ihatag sa aton nga padya sa Ginoo. Kay part ni sang nahambal ko ganina, part ni sang full restoration of man and the environment. Kanami, Oo. kanami engineer sa ato doc sa imong hinawag nga hindi lang kita among tagaan reward, kundi ang environment mabalik man sa dati. Yeah, yes. Kay di bisan to dara kita dara pa kun aton environment dito na environment of that kay mo work in a perfect environment. Correct. And that's correct. Nga sir, mention about nga blessed beatitudes. Can you explain further ano ni siya ang connection sa reward of being faithful? Okay, bulahan ikaw kung gina-persecute ka tungod sa akon, di ba? Amo ina siya ang ginahambal ni Jesus Christ, no? May connection ini siya, pastor, sa reward nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Meaning, ang reward yan na-prepare na ina nga daan niya. Pero mabaton naton ina kung magpadayon kita sa pagkamatutom naton sa iya, no? Pero kung kaisa bala, pastor, ma-misinterpret naton ang tinagabla nga reward for faithfulness o kung ang ini nga dinalan. Kay kung ginaintindi naton nga tungod sa aton nga faithfulness, mabaton naton ang bayaran kita sang salvation o kung sang kabuhi nga wala kat sa katapusan. Pero ang aton nga lesson nagahatag sa sang emphasis nga ang salvation reward ini o resulta iniya sa kung ano ang ginhimo sang Ginoo para sa aton kag hindi niya aton. Yeah. So, malayo ina Dr. Arnel kag Sir Matt sa idea nga salvation by works. Yeah. Nga imo buhat, imo ka sang tanan mo nga sarangan, maluhod ka, mabayad ka, whatever you will do para lang maluwas ka. Because kaluwasan is free. Pero sa akong diya nga punto nga nakita, Sir Matt, Doc Arnel, ako na nakita yan, nga daw ang reward na kalipay na sa Ginoo nga ginbaton mo ang iyang sacrifice at Calvary's cross. Ano ba lang ang grabing sacrifice niya dayon ginbaton mo, lipay-lipay gina siya. Somebody appreciated your sacrifices, lipay ka gitya, bisan mga bata mo gani mo siya, thank you Dad, thank you pa, lipay ka na, yung bisan ano kahago sa imo, bisan ano kagutom sa imo, nakita mo bata mo nga nagginkaon ng gindala mo, kung nalipay-lipay ka tumbo-tumbo siya, everything is rewarded. Amo ni siya ang punto, ang concept dali. Nga hindi natin mabaton ang kaluwasan, pinagi sa aton yung pagpaninguwa, but na-appreciate sa Ginoo ang atong pagbaton sa iyang sacrifices, He will reward us. Yes. Amen. Sir Matt, sa aton ng Monday, everlasting life. May dual lang ka option. Either true or false. Kung hindi ka kabuhi, kamatayon. Yes. Wala na kita sang choice, Mga- Ivan. mga- Whether we like it or not, pastor, duha lang gid ang aton pagkadtuan niya mo. May relihiyon ka man kag sa wala, duha lang gid mo pagkadtuan is either eternal life or eternal death. Pero ang manami gid bala, pastor, doon, kay ang Ginoo naton niya gugma nga wala siya naghambal, okay, Matt, pastor, bahala ka na sang imong kabuhi. Hindi amo inang aton Dios. Gusto sang aton nga Ginoo nga pilion naton ang eternal life. Kag para mapili naton kag maagom naton inang eternal life, may instruction ang Ginoo nga ginhatag sa aton kag may mga paandam. Siling niya gani sa aton no hambal sina ang bisan sino nga nagatinguha sa pagluwas sang iya ko galingon madula ini. Pero kung hindi kaya maging selfish, meaning bo silingon sa Ginoo kung itugyan mo ang imo bugos nga kabuhi sa akon, sila minibot silingon, pastor, nga nagakabuhi ka bala according sa iya nga mga pulong, sila sa Ginoo ihatag ko gid sa imo kag imo gid mabaton ang eternal life. Pero actually, pastor, ang everlasting life nga ini undeserved gift ini sa Ginoo sa aton Kaya tungod nga hindi gid man kita ya deserve ka makabaton sini, pero tungod nga ang Dios gugma,
siya ya ang nagbaton sang dapat nga kita mabaton amo ang kamatayon. Siling niya, okay, i-sacrifice ko ang akon self agud to nga kita tanan kag ang aton mga kauturan nga nagatambong sa aton online makabaton sa sining nga tawag nga wala sing katubtuban niya. Yes, and that's correct kanami. Yang ang grabe ang sakripisyo sa Ginoo for us. Yes, Doc, anong imong insight sa atong nga Monday election? Everlasting life. What is this everlasting life? So amo niyang ginhambal diri sa Roma 6:23, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. No middle ground. Wala middle No middle ground. Yeah. So hambal ganyan ni Sir Matt nga it's either everlasting life or everlasting death. So wala tasing mapilian nga neutral. Ara lang yun ka sa true or false ka. Yes. And that's correct, Doc Arnel and Sir Man. Kanami iya kay kung pilion naton ang life, ang promise niya hindi lang iya kay 1,000 years, hindi lang kay 3,000. Everlasting life. Kung mising kita everlasting, wala. That's why amo na nga kanami gid iya sang Ginoo kay ginatan niya ang the best. Hindi siya gusto nga pilion dato. Pero ti kun way kita hindi man kapilit ng Ginoo sa aton, but ginahimo iya ang tanan niyang masarap for us to have that kind of reward, the everlasting life. Engineer, the New Jerusalem kanami. Amo ning nasiling ko kay na nga wala pa naton makita, wala pa naton mauna ang New Jerusalem nga ihatag. Imagine, mga kauturan, kung pilion talang ang life, grabe, hindi masaysay ang reward, ang padya nga ihatag sa Ginoo sa aton. Amo na ginhambal rin sa aton nga leksyon nga, the New Jerusalem is God's masterpiece and built for those who love Him and keep His commandments. And it will be the home of God's faithful children in heaven. So, ni siya nga ang description da sa Revelation sa siningan New Jerusalem. Hambal gani da ni si John the Revelator. Daw nakulangan siya sang adjectives, sang words kung paano niya pag-describe ang kanami nga lugar ni. Pero ang Dios hatag sang kasiguraduhan sa iya nga mga anak kag sa magmatutom sa pag-alagad nga iya ni ihatag add-on kay ang aton gid nga dako gid nga reward kung hambalon man nga reward ang presence ni Jesus, no? Ang iya nga ara ta sa iya face to face, we can have a communion with Him face to face. Kag ni siya nga in new environment, perfect environment nga New Jerusalem aton dito nga mga mansions, add-on na lang ni siya. Yes. Kay relationship is more than and over above these things. That's correct. Kanami in general sa imong ginambal nga ang New Jerusalem is the masterpiece. Kung ara nga mga nami nga nahimo ni Jesus, ang New Jerusalem is really above all. Yeah, kay ti ang Biblia, ang Revelation nagambal sa aton nga ang bride is the New Jerusalem. Nga ang pakaslan ni Kristo. Just imagine, kita kaya man ta nobya nagpakasal man ta na ay grabe gid kalipay naton sa baton kita sa aton nga ginapanguligan kay aton na sila gina-idolize per me even until now. Amo man ang New Jerusalem amo ginaagin pa gin sacrifice ni Jesus for us to have that kind of reward. Yes, Sir Mark. Okay, ang New Jerusalem siling gani ni Doc no nga hindi natin ma-explain or hindi natin makumparar sa kung ano man yung katahom ini nga lugar. Kag ang akon bala nga pagpanumdum sa sining New Jerusalem nga inino daw isa di siya ka duog nga kung sa diin kung imo ini nga panumdumon sa diri sa kalibutan kasubong pasok kung panumdumon mo ang imo mga problema do nagakadula siya. Kaya makmuno nga gid-explain di sang Ginoo sa aton sa libro sang bugna nga sa didto sa New Jerusalem wala na gid sang paghibi, wala na gid sang problema, wala na sang gutom. Ti kun aton inaya nga panumdumon ay didto gali wala na sang problema.
Daw pag makalimtan naman ang aton nga problema diri sa kalibutan sa aton nga pagkabuhi diri subong no. Kag ginalong kumbaga amo ni siya ang finale sang reward nga ihatag sang Ginoo sa aton. Kag gusto ko gid bala nga i-quote pastor no ang hambal bala ni David no nga sa tunga sa piyak sa mga pag-antos nga iya nga ginaagyan kag pag-atake iya nagsiling si David nga isa lang ang akon nga ginapangayo sa Ginoo sa Salmo 27 bersikulo 4 no nga magpuyo ako sa duog sang Ginoo hindi para sa streets nga gold hindi para sa mga bato nga malahalon kundi nga para makaupod niya si Jesus Christ. Yeah. Amen. Kaya kung ara si Jesus Christ, everything is perfect. Yes, and that's Amen. Ano naman ang manami nga balay, ano man manami nga gold nga bulawan nga dalan, buhay ka upod. Kung ikaw lang isa, ang una premia ko, ginawali, ginatay ko ilustrasyon. A house is not a home when there is no one there. Ikaw lang isa. Okay? A chair is not a chair when there is no one sitting there. Na, tili sa nung mga kanami, kaon sa namin nga restaurant ko, ikaw lang isa, wala gindamil. But when your loved one is there with you, yeah, tila pinakunubian, ay pagkasabi sa pa, ang seat ko, ka-thrilling, ka-exciting. And that's the point. Ang kanami lang dito sa New Jerusalem, the presence of Jesus is there. Amen. Yeah. We will be seeing Him face to face. There is no pain, there is no death, and then the river of life is very everlasting. Nami kayo, but sa ako niya, General, kag Sir Mata, akong hindi kinakuan, is the presence of Jesus. Amen. And that's great. Yes, Saturday Wednesday, we will set the account. In other words, we will liquidate sa aton nga mga ginahatag sa aton sang Ginoo. Yes, Sir Matt. Ano ini ang settling of account. Ato na isitol, ato na nga i-report ang mga talento nga ginatag sa Ginoo. Ginabilin diri sa ato no kay ginhatagan kita sang palaanggiran bala pastor nga ang parabol nga iniya isa ka application niya siniya nga nagasugid siya nga ang pagbalik sang atong nga Ginoo sigurado gid certain gid siya kay nagbalik ang master diri mo then sama-sami sa parabol kun parabol ang aton nga basihan ini daw naga-expect ta or ginaintindi naton nga talent lang ini siya pero kung aton basahon sa libro ni Lucas no nga ang parabol nga iniya hindi lang ini natural talent nga ginhatag sang Ginoo sa aton kundi this includes money no kung paano aton dumalahon ang money o kung ang resources nga ginhatag sa aton sang Ginoo kay ginsaligan kita ya sang Ginoo mo sa mga portion sang iya nga property no nga kinanglan kita ang magpadayon sa sinang iya nga business kay asa parabol ginbilin sang agalon sa iya nga mga servant meaning kita ya gintugyanan kita sang Ginoo sang iya nga business kag ano ang business sang Ginoo amo ini siya ang paghubulig sa mga imol sa pagkabalaka sa mga wala-wala gid meaning pastor ya kung mag-abot siya ang aton agalon nga amo ni ang aton nga ginahulat manabatid kita ya sa kung paano naton gindumala ang iya nga business kani meaning every one of us is responsible for the gifts and resources nga gintugyan sa aton sang Ginoo amo ni blakod kay isa sa aton nga kabuhi no nga may mga krisis kay ang krisis ya it is always the result of mismanagement meaning kung hindi kita ya kabalo mag-manage sang gintugyan sa aton sa Ginoo krisis ang aton nga maapektuhan yes and that's correct. Ang isa pa Diyos ang atong nga leksyon sa Wednesday mga kautoran, nagahambal siya rin tungod sa isa kagalon nga gintagaan niya ang mga sulugon sang talento 5, 2 kag 1 and then pag-abot niya iya nang ginsupport anong ginhimo niyo and that's it kita silang ni Sir Matt may mga ginbilin ang Ginoo sa aton nga dapat naton buhaton dapat naton ihatag niya kag aton ni dapat i-manage naton sa buot nga tuyo sang Ginoo para nga ina magdako maglago nga makabulig sa iba niya sa ano pag imo nga ideya diri Ang sini nga parabol pamatuod siya nga ang aton accountability sa ginhatag sang Ginoo sa aton nga say talents or kwarta o money o manggad according to what we receive from the Lord. So kung ano man na ang ara sa atong gid siya gamiton for God's glory, no? To the best. For example sa parable ni itong naka-receive sang 5
Bali 100% ang iyang nga return kay nagtubo man sang 5, ang tatlo nagtubo man sang tatlo. Pero tong isa way nagtubo. So maskin jutay lang na ang interest sa aton sa Ginoo, pero But we have to. we have really to do our best nga magtubo na siya. And that's correct. Kanabi sa imong working accountability. Hindi lang kay we have responsibilities sa Ginoo, but we have to account. So that's why may accountability kita. Kay sukton di kita ya sa Ginoo. A day will come. Yes, Sir Matt. Ari last na ton. Eyes on the prize. Anong imo na kwante about Paul? Oh, kabisan ano na ano ang natabo sa iya. Fix gyapon, focus gid ang iya attention sa reward. Grabe man ini pastor ang kabuhi ni Pablo. No nga sa pihak sa mga pagsakit sa iya, pagbato, ginpriso, gutom, gintugnawan, nga grabe ang mga persecution nga nag-abot sa iya, pero wala gid ya si Pablo nagbuhi sa iya nga pagdalagan. Kumbaga wala gid siya nagpundo pastor sa iya nga pagdalagan. Kaya ang isa diri ka rason niya nga ang iya nga mata, ang iya nga panulok ginfix na niya dito sa reward o sa prize, no, which is si Jesus Christ. Kay sila niya gani dalagano naton ining karira, fixing our eyes unto Jesus. Sa pihak or kag sa tunga sa mga pag-antos nga ginagyan ni Paul diri sa kalibutan, wala yan na ginkabig bala nga mga pag-antos kay siling niya nga ang aton mga pag-antos diri sa kalibutan hindi naton ini makumparar sa himaya nga ihatag sa Ginoo sa aton. Kag ako pastor personally gusto ko gid nga makaangkon sa sini nga klase ka pagtuo nga ang pagkarera pala to, ang pagdalaga naton pakadto sa aton na lambuton nga ina matapos naton kag makahambal man ako sa pila ka adlaw nga I have finished the race, I have fought a good fight because I have kept my faith. Amo nang gihambal ganina ni Sir Matt nga hindi basta-basta ang experience siya ni Paul. Kay lima siya ka beses ginhanot. Kagang isa ka hanot ni siya 39 ka lashes. So meaning 5 times 39 ang iya tanan na naaguman niya. Kag tapos may 3 pa ka beses siya nga ginlampusan, isa ka beses siya ginbato, kag tong ginbato siya gimbiyaan na lang siya kay abit to sang mga nagbato siya kung patay na siya. Kag 3 siya ka beses nalunod. So may iban pagid nga mga kaisdanan niya yan na agom, pero humble niya, padayon lang gid siya. I press toward the mark ang humble niya for the goal of the prize of the outward call of God in Christ Jesus. So ang iya nga padya nga nakita amo ning ginhambal niya nga crown of righteousness. Ang crown of righteousness. Sa ato pa nakasentro gihapon ang iya nga pagtulok dira kay Jesus. Hindi lang kay sa padya nga may everlasting life o sa padya kay ara ang New Jerusalem, kundi much more na iya nga padya nga nakita nga makita niya si Ginoong Hesus. No. Kag ang ara sa iya ang crown of righteousness nga gahatag sa iya. Kanang iglas ang espiritu ni Paul. Kaya ang iya after is not anything but to see Jesus. Nga mo nagtawag sa iya. Nga mo ang nagkuha sa iya halin sa pagka persecutor. Di gusto niya makita gid na kung ano ginang itsura sinang Kristo nga iya nga ang iya nga ginahandog nga makita. Sir Matt, sa nga Thursday election nagahambal diri sang kamuganaan. Prosperity sa English. Ano ni nga prosperity ang ginahambal diri? Nga bisan ano may tabo, we are looking for that kamuganaan. Ang prosperity nga ini pastor no baliskad abiya ang ginahambal sang Biblia kag sa pagkilala sa mga tawo sa ginatawag nga prosperity. Kay ang prosperity in sa kalibutan amo ni siya nga kun damo kwarta mo kuno nangin prosperous ka na, nangin successful ka na. Pero sa batuod-tuod anhon lang sang damo-damo mga possessions kung hindi man malipayon ang imo. Ano lang sang damo mga kwarta kung pirmi ka man lang sa ospital nagapadoktor, di ba? In biblical perspective ya, ang prosperity nga ini pastor ya, amo ni siya bala ang having what you need when you need it. Kumbaga nga kung saan mo kinalan may ara ka gidya. Amo ni siya ang siling ni David bala nga nagtigulang ng akuya pero wala pa kuya kakita sang katawhan sang Dios nga nagpakilimos. Amo niya ang natawag nga prosperity nga bisan nga nagasud-an lang sila sing ugbos sang kamuti pero may ara.
Okay, ang Ginoo naga-provide ya mo. Yeah. Kag ang prosperity pag pastor nga ginhambal diri nga naga-cling kita sa promisa sang Ginoo, nagapasalamat kita sa kung ano ang ginhatag niya sa aton, kag nagasalig kita nga buwas ara naman ang Ginoo maga-provide sa aton. Amen. So, prosperity and kabuganan, it is not how much, Mm-mm. but during the time you need it, ara. Nga bisan subong nakita mo nga wala ka bugas, ubos na karong gabi. Pero pagkaga, pagkuan mo, ara naman, Oo. ara naman. Amo na ang mana, nga business ang mana. Mga kauturan, amo na siya ang mga rewards, mga padya, mga dulot, mga balos sa mga katawan sa Ginoo nga matutom nga nagalagad sa iya tugtog sa iyang pagbalik. Wala na kita panahon. Ako na lang pangayuan. Una si Doc Arnel sa iyang last take, last word, and then eventually si Sir Matt. Yes. Mga kautoran, matutom gid kita sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ang Ginoo gid sa tanan nga panahon matutom siya sa aton. Amen. Ang iya nga saad nga siya si Ginoong Hesus makadto diri sa second coming niya. Kag ang assurance ang second coming amo ang first coming. Kay sigurado ang first coming, Yeah, correct. sigurado gid ang second coming ni Jesus. Kag amo na ang aton nga dako gid nga kalipay kung si Ginoong Hesus aton na gid siya makaupod face to face for eternity. Mga kauturan, before si Sir Matt, atong dumduman. Nga pagbalik ni Ginoo, sigurado niya, if there is a promise nga will be fulfilled, it is the second coming. Ang proof, ang pagkamatuod, ang iyang first coming. Amen. Yes, Sir Matt. Okay, sometimes no kung hindi naton makuha bala ang gusto naton nga resulta or kung hindi naton mabaton ang positive nga response sa mga tawo, nagabago ang aton nga pinsar kag nagaobra kita sang lain naman nga butang. Pero gina-remind kita mga kauturan sang lesson naton subong nga bisan ano nga sitwasyon ang aton ginaatubang magpadayon kita nga maging matutom kita. Kay kun mangin matutom kita nagahatag kita sang kahimayaan sa Ginoo. Kag siling sang Ginoo kun kamo mangin matutom siling niya sa bugna 2:10 tub sa inyo kamatayon akon gid nga ihatag ang ginprepare ko nga korona sang kabuhi. Amen. Mga kauturan, ining reward, ining padya ang ginabalan sa atong leksyon. Hindi ni suhol tungod kay kita nagahimo, nagabatutom kita, suhulan kita. No, it is not salvation by works. Ini reward sa Ginoo sa aton pagkamatutom kay nalipay siya nga ginbato naton ang iyang sakripisyo. Everything is there. Nalipay siya nga aton gin-acknowledge ang iyang sacrifices at Calvary's cross. Thus, He will reward us. And ang reward sa aton natunan, hindi naton mauna-unaan, no adjective, no words can describe sang kanami nga ginandam sa Ginoo para sa aton. Mga kauturan, wow, ang buang-buang lang ang mag-miss sini, ang mapakyas, ang mapalyar sini nga reward. Mga kauturan, manginalamon kita. And one day, we will be living together as one family with God. Engineer, can you please close our meeting with prayer? Let's pray. Dear Lord, nagapasalamat gid kami sa imo sa tion nga imo ginhatag sa amon para amon ma-share ang kamatuoran nga ara sa imo nga pulong sa Biblia. Nga si Ginoong Hesus magakadto gid pagbalik kag siya magaluwas sa iyang mga anak kag magahatag siya sang padya sang pagkamatarong kag sa padya sa kinabuhi nga wala katapusan. Gabay pa nga ikaw sa tanan nga panahon magahatag sa amon sang imo nga balaan nga espiritu nga amon magagiya sa tagsa-tagsa namon nga mga hilikoton nga kami gid makakita sa kang Ginoo sa ikaduhan niya nga pagkari. Salamat sa pagbaton sa among nga pagpangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon luluwas. Amen. Amen.